Manila Broadcasting Company. Sa balita. Sa atong dara mga senior citizen naton. Kamusta lang kamo dara? No? Paamo ka na bala Tito Wilma. Kamusta lang kamo dara sa inyo mga namtangan? Kag kabalugi kita nga karon nga adlaw ang iban nga wala trabaho. Wala trabaho sa adlaw nga Sabado, Lunes to Biyernes lang of the night kamo. But anyway, of the night kita ni Tito Wilma sa sili nga hapon. Tugtog taknala stress. Paagi man sa inyo dira mga radio 684 kilohertz. Of the night kita sa inyo mga radio. Kag of the night man kita sa online via Facebook Live. Ara lang dira, search nyo lang Action Radio Bacolod 684. Upod si Tito Wilma. Kag ara man, pwede man kita makaobtanay sa diin pag Tito Wilma. Sa may YouTube. Pwede kita dira makaobtanay man. Search nyo lang Action Radio Bacolod Live. Yan. And then, ang amon pagid nga website para sa mga natipo naton nga mga balita sa News Center, na mga balita nga nagakatabo diri iya sa Dakbanwa, probinsya sa Negros Occidental, Dakbanwa sa Bacolod, sa buhos nga pungso dila ko mga hitabo na sa bilog nga kalibot ara ninyo dira makita sa amon sa new website kag My Transistor Radio man dira click nyo lang updanay man kita tugto iyatak na alas 3 sa sininga hapon. Pwede ka mo ka-login sa www.actionradiobacolod.com.ph. Di ba dito kadasi ang aton oras go alauna 39 na Action Radio Philippine Standard Time. Pero tito ano ang bala ang aton sini mga pang-istoryahan sa karon nga hapon. Ang istoryahan man ano ang aton i-share sa aton sini mga palangga man nga mga tagpalamati. Ano ang aton mapaambit sa sini nga hapon sa aton dira mga senior citizen nga nagahayon-hayon lakat-lakat sa tawi mo, di ba? Nga relax dira, nagasulusandig sa ila sini nahamtangan. Relax lang kamo da kari manghudigapon mga kabataan sa Subong hindi anay maghagagid pa sa Hawaii ha taga medyo maayo man nga itong sini dalagan siyang panahon pero okay lang kay bisan may pagulugal o mga itong sini kalangitan may mga pagtupa lapta nga pagtupa sang ulan inadulot man sang ano yan ito localized thunderstorms. Anyway, sa siniya nga hapon, magluwas sa iton, mahatag sa inyo nga update sa dalagan sa iton siniya panahon. May ara pag ito, natungod bala sa iton mga kabataan, kay ti, nahatag na yan ni Tito Wilma sa inyo ang information the other day, nga ano to gani, Tito nga ang mga minor di edad, di ba, pwede na babakunahan, di ba? Kag ari may dugang ako dira nga information nga ang mga bakunado na nga mga bata sang anti-tipdas bala exempted sa quarantine protocol. So ibaluon naton ina karon. Kag ti sa ano pagid Tito Wilma sa eleksyon na hibaluon ta naman natin nagsugod na yung filings ng certificate of the candidacy mo kahapon, no, di ba la? So, ganban, pagid na, kag may ara ko na sipletan man nga hitabo nga natungod ni sa 3-month-old nga baby, ay nano man to nga amay, manapatay bala ha? Hibaluon naton ina karon. Kag may pila man kita ka showbiz chika nga igadulong sa inyo sa sininga hapon, kag magluwas man sina Tito na ang aton tupiko kay ti Sabado subong nga adlaw Tito Wilma hindi magbasa sang mensahe or sulat halin sa inyo mga palangga naton nga mga tagpalamati di tanay mag-entertain problema no? Basta every Saturday kay pila man ka mga papuslanon nga informasyon nga aton gina-share sa inyo para ni sa aton mga kabataan sa aton mga kabataan angot bala ko na sa ano
ko angot sa pag-atipay naton sa aton mga chikiting na mga nanay, mga tatay. Kag nagluwas na siyempre aton horoscope, pag may time karon ti FYI ta, pero preparado man bala kamo, no? Manabla, preparado man bala kamo sa aton sini ano gani timprano nga sulit ang papremyo pamaskwa sang Action Radio Bacolod. Nakapaano na wala pa, paamo ka na bala Tito We. Nakaparegister na wala pa, nakaparegister na Tito We. Nakaparegister na. Nakapadala na kamo inyong entry? Yes, so relax lang kamo dira. Okay, abi ninyo may ara hindi sa mga wala pa iya kung na diin bala ano nga cellphone number padalaan na mo sa amon entry Tita Wilma na aran man suliton ko masulit naman ang kakulit ni Tita We plus bas ang kakulit ko angot sa pandemic nga aton ginapangaytubang iya sa karon ining COVID-19 amo nang hambal ni Tita Wilma nga bisan magkainano iya kita magapadayon gid sa gihapon. Di ba na? Padayon kita tungod nga, padayon sa ino Tito We. Padayon kita sa pagpangamuyo na pagampo sa mahal nga Dios nga sabton niya ang aton iya mga ginapangayo kag ginahingyo sa iya. Di mo man lang na importante sa aton di ba na kinahanglan magluwas sa nagkalain-lain nga mga problema, lain-lain man nga mga paghangkat sang aton ikasarang nagaabot sa aton kabuhi dugang paning pandemic subong sako naman para sa eleksyon okay na Tita Wilma pero dali lang bala mahatag lang ko gamay no ana tungod sang record neton sang COVID-19 no ang total ka new cases diri sa Western Visayas gikan sa Department of Health Region 6 nga data no kay kita diriya sa Dakbanwasang Bacolod ano nagapabilin ta sa general community quarantine no na general community quarantine with heightened restrictions so extra careful sa gihapon kita kag kahapon nag-umpisa tubtob pa ni katapusan sang Oktubre Tita Wilma ay nano man but anyway ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas ang ato pilan ang total yato 987 sa bugos nga Western Visayas na may ara 987 so sa 987 nga ina ang probinsya sang Negros Occidental ang may 395 ka bag-o nga mga kaso ang syudad sang Bacolod may 395 baskigan nyo ko 395 probinsya sang Negros Occidental. Ang Dakbanwas sang Bacolod, 229. Ang probinsya sang Iloilo, may 176. Ang syudad naman sang Iloilo, may 87. Kag, syempre, sa probinsya sang Capiz, 68, sa Antique, 13. Kag sa Aklan, may ara, 3. No? May ara iya 3. So, sa gihapon kinahanglan maghalong-halong kita. Wala sang malain sa mga tao nga nagahalong. Pero sa dalagan sang aton panahon, sa nahambal na naton, ang aton sinibugos nga pungsod, naga-eksperyensya sang pagulugal tubto magalumon man, nga kalangitan, may ara man, lapta-lapta, pagpanalag sa mga pagtupa sang ulan, dulot sang ano na gani hambal ni Tita Wilma kaina dulot sang localized thunderstorms base man sa weather forecast sang aton sini Weather Bureau ang pag-asa na may posibilidad man ang mga pagbabaha sa pila man ka mga apektado nga mga lugar kag sa bahin sang Mindanao gali Tita We na apektado ang Mindanao sang intertropical convergence zone di ba diri sa aton sa Western Visayas dala na kita diri sa Negros Occidental na Bacolod tanan magalumon nga kalangitan may lapta-lapta man nga mga pagtupas ng ulan ina tungod naman sa localized thunderstorms kag ang dapya naman sang hangin nga aton sinimabatyagan mahuyang tubtob kasarangan halin sa aminhan na katundan na aminhan sa bugos nga isla sang Negros ang taob Tito We, ano gani, ang taob kay ina alas 7:08 sang aga.
Na, alas 7:08 kainas ang aga kag magahunas naman alas 3:45 karon iya nga hapon. Ang adlaw nagbutlak, yes, yaring adlaw kay nati temprano pa alas 5:33 kag magluwas sina magatunod man siya karon temprano pa alas 5:34 kag ang temperatura naman nga aton mabatyagan subong pila to kaina nakita. Oh yes, 29 degrees Celsius, so hindi pa tama. But anyway, ang range gidya, humalin kaina sang kaagahon tubtub karon naman sa tunggang gabi is from 25 to 33 degrees Celsius. So ina ang gamay man nga update sa dalagan sa aton sa ni panahon kada sigman sa aton ala 1:47 Action Radio Philippine Standard Time. Ari na natungod sa mga bakunado na bala na nabakunahan na sang anti-tipdas ni bala nga mga kabataan na may ara libre na sa quarantine, community quarantine restrictions ang mga kabataan nga nagaedad duha paidalom na ang nagaedad duha ka tuig paidalom, 6 tubtub 7 ka tuig nga yeso 6 tubtub 7 ka tuig kag 13 anyos nga mga kabataan kung nabakunahan na sila against tipdas. Ang tipdas is measles, di ba? Yes, tipdas kag tetanus. Kung nabakunahan na sila daw kampante kita nga ginikanan, di ba? Yes, dito kag ina man ang desisyonan sang aton IATF or ining Interagency Task Force matapos iyang ginmanduan ang local government units na ginmanduan sang local government ang lokal nga gobyerno, mga LGU nga kung mahimo padayunon ang pagbakuna sa mga kabataan batok sa tipdas kag tetanus. Tiyan mo nang hambal iyan ni Presidential Spokesman Harry Roque nga importante nga masiguro gid ang kaluwasan sang aton sini mga bata halin sa nagkalain-lain nga mga masakit nga amo iyang madali nga matapikan samtang masako ang aton bugos nga pungsod sa pagpabakuna sa pumuluyo against COVID-19. Ti patigayunon o himuon gid man ang pagbakuna sa mga bata every Wednesday kada Miyerkules sa din temporaryo iya nga kuhaon anay mga medical health workers nga na-assign sa COVID-19 vaccination para sa pagpatigayon man sa pagbakuna iya against measles kag tetanus na mayon na lamang magsiling mas ganito may na magsiling nga bakunahan kabataan sa COVID-19 vaccine kaya hindi patapaya siguro nga ginikanan ang resistensya sang aton mga kabataan. Di ba la, Tita Wilma? Yes, so go lang na. Isa pa, nahanungod naman sa Ganban since nag-umpisa ang filing sa Certificate of Candidacy. Di kahapon, gagapon Biyernes, sang Webes, sang tungang gabi, 12 midnight, ginpatuman ang Ganban sa bugos nga pungsod na amo nang ginpabutyag man sang PNP chief na si Police General Guillermo Eleazar. Sa diin tanan gititawi ang tanan iya nga permit to carry firearms outside of residence o kung may ada PTC FOR sa bugos nga pungsod suspendido ina siya hasta alas 7 sang aga sang Oktubre 9. Sa noong Oktubre 9, Oktubre 2 subong plus 7, Oktubre 9 madason nga Sabado na gun ban. Ang gun ban para ina masiguro ang safety or kaluwasan ng isang publiko kag malikawan iya ang firearm related incidents sa panahon sang pag-file sang mga kandidato sang ila sini kandidatura para sa 2022 elections sang ila sini COC. Ti ang mga miyembro lang gid sang PNP, sang AFP kag iban pag nga mga law enforcement agencies nga official iya nga naka-duty kag nagasuksok sang
agency-prescribed uniform ang pahinugutan iya nga makadala sang armas sa mga public places. Siling pagid ni Elazar nga iya naging manduan ang tanan nga mga police commanders nga himuon gid ang tanan para mapahibalo sa ila area of responsibility ang pagpatuman sang gun ban para nga malikawan ang hindi bala pag-intsindihanay sa mga responsible nga mga gun owners na mas mayo gid tawhay sa may gamo manbudlay ko may gamo kag budlay ko may armas na mainit ang tanan na once nga mainit ang tanan nagaisog pagid kag kung isang hindi nakapaminsar kun anong maayo pakpak na lang bera na lang di ba yung paaman kapag Tita Wilma dahil okay lang na siya dahil pagid nga ihatag ni Tawes sa inyo nga informasyon. Ano man nga klase sang amay? Paamo ka na bala? Na? Ano man isang klase sang amay? Iyat, 3 ka bulan iya nga bata. No? 3 ka bulan is baby, pag infant, di ba? Lapsag, napatay ini bala. No? Sa diin na Tita Wilma sa Cotabato City. Kaya nga, ginhampas sang tunto gito ya. Sa ginhampas sang mapintas nga amay, sang iya sinifeeding battle, bibiron ang amo iya nga 3-month-old baby. Kag, siyempre, nakuha ang record sa police, kag base man sa report, ang hambal sining amay nga ini, kabalo ka mo kung pilang edad sang amay, 20 years old. That's why, na 20 anyos ang edad sang amay. Ginpilit sa mo daw pa tungod sang hibi bala sang bata bala napilitan siya nga magbugtaw para nga timplahan sang gatas ang iya sini bata kay siya lang sang uli suno sa report abi ninyon nainit siya nairitar siya sa paghibi sang bata na hinampas siya sang bibiron ang bata hampas hasta nga nagpalamanog. Nagpalamanog ang guya kag lawas ang bata. Siyempre, damo lagob na nadugaan pagani na napatay ang baby. Mahinulsol man siya tungod para sa iya kag suno sa iya. Nagahinulsol gid siya kay daw wala siya kuno sang animo sang sadto nga tion. Bisan anhon mo tuto, paamo ka na bala. Bisan anon mo kapag hinulsol, hindi mo na mapabalik ang tanan na napatay ang baby. Siling niya hindi man siya hubog sang tion nga ato. Wala man siya nagadroga sang matabong insidente nga to pero sigin ako niya nga siling niya may ara gin man mga chances nga bisan ang iya asawa kung kaisa ginaabusuhan niya ginasakit niya guro lipot bala pasensya kapinpakon ay hindi nakapaamantawi ma-misinterpret naman account sa mga mahilig sa games sa online games di ba no kag ang masunod kahimuon sang aton man mga otoridad is ipaidalom ini siya sa drug test. Din siya subong tawe ara sa prisuhan kag kung pasakaan gid man siya kaso ano nga kaso ang pag-atubangon niya parricide. Galing kay wala gin mention man ang iya sining ngalan sining 20-year-old nga mapintas kag maabtik kamot nga klase sang amay bawdo hindi dapat gid parehuan no gani kamo nga mga amay or mga aspiring fathers kinahanglan pasensya gid ninyo palawigon niyo especially sa inyo mga kabataan kay kamo bala nag-agi man sa pagkabata kag kamo nakahibalugi kung kapaano kauslitan ang mga bata kag pareho sini nga sitwasyon basta baby hindi ni kabalo maghambal di ba hindi kabalo maghambal hindi kabalo maghasili nga sakit akong tiyan or ginahilanat ko lain akong matsyag hindi ikaw nga iloy ikaw nga may or kamo nga ginikanan amo iya ang dapat mag-intindi sang sitwasyon na angot iya sa kondisyon sang inyo anak. Di ba na? Hay nga mga anak ka mo.
nga aga desisyon kamo sa pagsulod sa amo sining sitwasyon sa pagpangabuhi nga hindi pa kamo preparado nga wala ninyo nga daan ganito nugay na gani kita Wilma hindi ang akon lang gid bala mayo na bisan paano bala mga anak nga ra nagapamati subong bisan paano ay nano man tunga klase sang amay nan amo na ani bala amo naman tunga klase sang amay man may ara man sila ay ako kinanglan kung magtatay ko hindi ko na mag-amusin na palanggaon ko yung anak abaw apa mo ka na hay tawe tama na abi matabok ta sa aton showbiz chika na kung ano katabo sa showbiz industry kabalo man ta mainit-init pasubong iyang bago lang natapos nga Miss Universe Philippines 2021 di ba ti proud gid ang Miss Universe Philippines 2021 nga si Miss Cebu City Beatriz Luigi Gomez di ba kag kabalo sa mga updated iya sa nagakatabo iya sa showbiz industry kabalo gid kamo nga ining si Beatriz Beatriz Luigi Gomez ng Cebu City miyembro ini siya sang LGBT plus community agi tumboy bisexual dama mo na bala sila no kuan gid siya ining para sa iya bugalon gid siya. She is a proud member of LGBTQ+. Di siya ninging koronahan. Kag abi ninyo proud gid sa iya ang iya sini karelasyon. Ang girl lalo nga si Kate Hagdon or Jagdon. How do you pronounce that word? That family name. Amo nang iya sina nga girl or boyfriend. Girlfriend. You have proved once again. Kabahin sang gina-post bala ni Kate kay Beatriz, iya message niya. You have proved once again that you're worthy of all the big things in life. Your journey of being authentic is an inspiration to every Filipino. Di mo ba na makita nga bisan ano ka man, bisan din ka man naghalin, ano man ikaw nga klase sing tao, may matarong man ikaw. Di ba? Diri sa kalibutan, kag may matarong man ikaw nga mangin bugalon, kag mangin malipayon. Since nga siya ang napilian kaging koronahan bilang Miss Universe Philippines 2021, sa noong Miss Universe 2021 ganito gidya, no? Sa December ina siya. Kag didto pati gayunon ang pageant sa may Israel. So wait and see naman kita. Pero may mga reaction dara mga palangga ko nga mga tagpa naman. May mga reaction dara mga netizens. Ang iban ba lang nagabantay lang kag mag-criticize paamo ka na wala. Siling nila, ano ay ang manging tsansa sang isa katumboy sa Miss Universe pageant sa Israel? Kabalo kita kung ano nga klase ang pungsod sang Israel, di ba? Ano ay ang manging chance na? Wait and see pagkikita sa development sina. Impontolis dos Action Radio Philippine Standard Time. Dugang paginaton nga chika sa showbiz. Natungod bala kay Janela Salvador na namian gid kuni bala nga bata before mo guwapa, talented, nami man siya mag-arte, no? Mapang-leading man, supporting role, nami ni siya nga bata, no? Si Janela Salvador. Pero early man nga nagbusong siya, kag nakaangkon man sang baby, ang amay sinisang iya baby, si Marcos Patterson bala na. Pero may chika nga nagwa nga nagpalay po ni siya after siya nag-deliver niya baby, after siya nagbata. Kasi syempre, ang tendency bila sang kalabanan sa mga babae kung magbusong is magdako, di ba? May ara nga pagkatapos bata, amat-amat man nung balik ang imo sinilawas into normal na may ara man nga gakadayon na nagilang kung tambo kinagilang, pero depende ina sa imo man pagdala sa imo kaugalingon kag paghalong, di ba? Pero ginako yan ni Janela Salvador nga
nag-undergo siya, nag-undergone siya sa liposuction. Pagkatapos siya nagbata sa baby nila nga duha ni Marcos Patterson nga si Jude, di ba dito to sa London? May malawig siya nga gin-post sa iya Instagram page. Kag dito gin-confess ni Janela na ang tanan-tanan. Siling niya sang nagabusong ko sa akon baby, amo namut sa sin gano na. Sang nagabusong ko sa akon baby nga si Jude, niya nag-promise ko sa kaugalingon ko nga hindi gid ko magkalipat or hindi ko gid pagkalipatan kag pagbayan ang akon kaugalingon kinanglan halungan ko gid nga I said I would take the time to do things that I love, no? Mahatagid siya sang tion husto nga oras para sa pag atipan sa iya kaugalingon sa iya tisubong I know ko happy mom, happy family, right silinga na kay dumalipayon man sila nga duha nga nagaupdanay ni sino tawe ni Marcos nga ini. Pero kabalo bala kamo nga sa pagbusong niya ano yan na si Janela nagdako siya mga 40 pounds mo mga 40 pounds gid nga dako pag baby niya pinsaron mo na siya sa hindi ko gusto makita ang kaugalingon ko sa espeho pero why kuman gina-inchin dito tang sang gabusong siya kono silingiti kita yaman nga nagdako siya pero subong kita yaman nga nagaamat-amat siya lose weight no pagkatapos ito sadto iya siling galing kay didto man iya gin share ang iya siningan obserban sa iya sinilawas gin share ni ay nasa celebrity doctor sino nga ni celebrity doctor nga numero 1 si Vicky Bello, of course, no? Ang iya sitwasyon. Sa diin bagin, convinced naman siya ni Dr. Vicky Bello nga mag-undergo sa liposuction. Sila initially, sila naghambalgid ko nga no. Kaya nga, nahadlok ko. Pero, kadamo iya sa mga pag-inistoryahanay, sharing, mga amo-amo sina, nga bata pa ka, something, kadamo sa mga nabaton man nga mga reactions sa mga gin-share niya kag tinagam up sa desisyon nga mapalay po siya amuna nga nagpalay po suction siya so pasalamatan niya si Dr. Vicky Bello kag si Dr. Haydin ko nga among nangin rason nga nabalik iya ang iya anay ka sexy kag siling ni Janela after sa to kag nakita ko sa mirror on the wall ang akon self siling danong balik man ang akon self confidence do kasan lang to 1 year ng ila baby nga duha ni Marcos na nga si Jude amo na siya kadasig sang dalagan sang aton panahon ti anhon taabi na bititaw no amo na iyang dalagan sang aton panahon sa karon. Alas 2:05 na, kada sigid giya sang atong sini oras magipad-lupa no na. Alas 2:05 na Tita Wilma, ang aton anay mga kauturan dira bala nga nagakinanglan sa mga preska ka mga matahom nga bulak. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-drop dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-drop dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas.
Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021 ang Pilipinas. Okay, manamiwan na kita sa ito na mga ka-online. No? Hi and hello, ara sila sa aton sa chat room. Atin man pagkapangamusta po, mayong hapon, Action Tito Wilma. Yes, Inday Ana Sinoro, good afternoon. Kag, Rochelle, ara si Rochelle Fulgencio Susana. Mayong hapon, Tito We. Ga-monitor lang kami diya sa may barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Ma'am Elizabeth Gamala, yes ma'am, good afternoon. Silinya, good afternoon Ma'am Wilma, timing lang nagsiga ang suga. 7 a.m. pa diri brownout sa Fortune Town. Stay safe always. A blessed weekend. God bless and more power to ARB. Pareho kita ma'am na. Pareho gid kita na 7 a.m. pa lang gina brownout man to sa amon na. But thank you anyway. May ara na suga pa mo kanaya. Andre, hello Bacolod from Malaysia. Hello man sa imo da Andre. Yes, good afternoon. Stay safe and healthy. Kag Martin Aliling, good afternoon po. Pamo ka na. Kay Atiya Kim, Eriman, mayong hapon tituwe. Gaulan na diya titawe sa La Carlota. Sa inyo, dira no, sa Central Negros na permigin man maulan. Kay maulano, naging man ang panahon tabi subong. Sige lang, be patient. Pasalamat lang. Basta okay lang ba lang, hindi lang tabala mahalitan. Wala gina problema, no? Merly Gonzaga, mayong hapon. God bless. Likewise, ma'am. Rimar Hicano Haliazgo. Mayong hapon, Tita We. Monitor lang kami diri sa Sitio Lupa, Barangay Sag-ang La Castillana. Sa mga suki na itong dira sa La Castillana, mayong hapon lang. RM, Banches Oxenia. Hello, Tito We. Mayong hapon tamiyo ko lang family Oxenia. Banches family, Duhapa family, Espino. Kag si Maorak Duhapa. Kag si Pad Jr. Duhapa sa... yes, Bayawan City. Hi and hello. Maayong hapon ninyo diha. Pamo ka na pala. Kag kay Nanay Maria, kag kay Tatay Marjon, kag sa mga taga-barangay Manghanoy, La Castillana. Salamat kito, Tawe. God bless. Yes, sa imo man RM. Thank you, God. Yes, Miss Nieves Rafal, mayong hapon we. Mayong hapon may nang inday from Vienna, Austria. Naay kamuda kay Mayo gid ang inyo dira iya sitwasyon, daw wala lang tuya pandemic sa inyo dira, extra careful lang na. Good afternoon Tito We, kay Nanay Akay Paged. Good afternoon Tito We, listening from Linawon, Kawayan. Helen Elverio Lasio. Helen Elverio Lasio. Crowd people, ara naman, nagsulot naman. Si Dina Kablibo na pakablihan ta na siya. Anyway, okay. Inday Chini Sulgon, all the way from Valladolid. Hello, Tito Wilma, maayong hapon. Okay. Yes, Melili Oligo. Lulgid saya, laugh out loud, gid siya sa Melilia. Malipayon ini siya. Kag syempre, good noon to Wet Live sa Money Cafe Tengob na Melili watching. Salamat kit. Hindi ba October 2 is your anniversary? So happy anniversary sa inyo. Dennis Richard Tibor Roma all the way from San Enrique. Sa mga taga San Enrique, drama yung hapon lang. Good PM Tito We, maayo lang gid kay nagsiga na dere ang Sineco. Diri sa Marcelin Homes. Happy gid mga apo ko Tito We. Kay horoscope nila ginabantayan. Keep safe Tito We. Keep safe Tito We. God bless you and your family Tito We. Sa imo man ma'am, na? Okay, dra lang tanay asta. Relax lang kay dugi-dugi, balikan lang kamo ni Tito Wilma. Okay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Kasiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol. Okay lang inaiya, Tita Wilma. Kag magluwas na ito, ano gani, ara ay ho, dali, gid lang. Kadto kita sa akton sini tupiko subong adlaw kay ti subong adlaw Sabado, di ba Tita Wilma? Sabado nga adlaw ti ang hambal na ton way sulat di tabat sa sulat problema, no? Kung ano ang ma-share naton sa inyo sini nga hapon. So, ang aton nga ma-share sa inyo subong iya nga hapon mga palangga naton nga mga tagpalamati.
para ini sa aton mga kabataan. Sa aton sini mga kabataan nga ano gani Tito Wilma, din ito siya na sa aton sini mga kabataan sa karon nga panahon na sa diin kita nag-abi naton kita lang magpawala lang mga kabataan pero may ara man na sila ginabatyag nga masiling tabala nga aamo sini sa panahon sang pandemic may ara man sila nga mabatyagan nga kahangawa para sa ila sini. Oh. Hindi, kinanglan. At ipanuntaman na nga ito mga kabataan sa karon iya nga panahon. Di man natin sila pag-ignore. Hindi man natin sila pagpabayan. Kaya kabalugid kita nga sa panahon sang kalamidad, especially sa karon nga may COVID, normal lang sa mga kabataan nga experience man na sila sang stress. Nga, makabatsyag sila stress, makabatsyag mo sila sang kahadlok, kataka. Kataka kag kabalaka. May ara gani nga nagapanibag-o sila sa mga nagakatabo sa palibot nila kay nga hindi sila pwede kagwa sa ila balay tungod sa kung may ara di mo uy hindi ka mo tumagwa kay may gina-quarantine sa may piyako hindi gid kita kapasayang-sayang hindi bala ara na ng kabataan kinahanglan paintsindihon nato ang mga kabataan kag aton gid sila atipanon kati kun ara galing sa balay mo mga ginikanan hindi wala kita mahimo kay sa lawayon sila, di ba la? Pero kinahanglan suportahan naton ang aton mga kabataan. Pamatian naton sila. No? Dira sa sini nga paagi mapakita naton nga nagapamati kita sa ilang mga ginareklamo. Na ipa-intindi naton sa ilang nagakatabo ay nagakatabo sa karon nga amo sini nga ang ginapalikaw kamo sa amo sina ipa-intindi sa ila nga matapos gid ang tanan nga ini. Hindi amo sini kahapos, hindi amo sini ka dali amo man lang na mga anak, na kag inang mga the way bala nga mag comfort kita sa aton mga anak kag the way nga mag-explain kita sini sa ila ano gani makahatag kita katawhay man kag nami man nga pamatyagan sa ila sang sa dadadadadang, ang way amo na balang tunot akong kaisa. Amo man na makahatag indi nami nga resulta sa aton ginahambalan o kun maayo nga resulta. Na? Kay depende sa tono mo kung sa mga kanta pa. Pag-rock bala kag rap nga gansal-gansal, anong imo nga reaction? Manginit ka, di ba? Manginit ka. Ano man naman. Pero kung mga maaluman ay gani nga paghambal, maaluman ay mga mellow music gani, ay daw kay nami, daw ka mag-ansang tanan. Kay daw kay nami lang ihum-yuhum pa mo ka na bala. Di kay tuod man gibala tawe. Na amo lang na. Kinanglan ang kabataan, bisan amo lang ne. Amo ni sitwasyon subong nagaka-stress man na sila ay pero paagi man sa aton pagpaintindi kag maayo nga pagatipan sa aton mga kabataan makapaganhagan man kita sang stress nga ila mabatyagan na kinanglan mangin kalmado man ang aton mga kabataan kag kinanglan mangin positibo man ang ila pagtan-aw sa sitwasyon sa karon pwede man kamo kahambang kung may kudal inyo balay kang may ara man the space sa gwa nga pwede nila mapangan okay if not kung sa gwa sa inyo kudal dira sa dalan nga inang tawhay iya na nga daw wala kay sang nakitaan nga nagadinaguso dira nga mga pwede man sila banda gani ginabakla na nila kabataan bike para nga malingaw maka-exercise ang mga kabataan tanawan niyo po mga kabataan pag ka mga puti-puti nga why na sila kan sang adlaw aralin sa sulod gadget lang di ba mga amoy na pero kinahanglan may mobility man nga doon mga kabataan kinahanglan maka-exercise man sila kag mga parents, mga titar-titos, lola or lolo nga muna gatipon sa mga kabataan, kinahanglan tagaan tagid sila sa nagakaigo nga oras kag atensyon. Especially nga nagsugod na ang klase, ang aton sini guidance sa ila, kag pagpa-intindi sa ila. Ang ila gid obligasyon ana ila mga modules. Ang ila dira mga tulunan, especially sa mga naga-online, di ba? Kag ipabatya gid sa ila nga kung anong ginareklamo nila, ipabatsyag tagid sa ila nga, handa kita magpamati sa ila na batyagan, kag sa gusto man nila ihambal sa aton. Kag isa pagid convince man nato ng aton sini mga kabataan, nga mag-istorya man sa aton. Mag-istorya sa aton, kinahanglan gid Tita Wilma, di ba? Kinahanglan may komunikasyon. Kinahanglan gid
Ipainchindi ta sa ila nga, ay normal lang niya subong, amo ginaiya ang nagakatabo subong sa kalibutan, paamo ka na bala, na? Amo ginaiya subong nagakatabo sa kalibutan. So, relax lang. Kaya amo na sambal ni Tito We, hibalo naton sa ila, ipabatsyag naton sa ila, nga normal ining nabatyagan naton subong, especially ang kasubo. Ang kasubo kag kahadlo nga ina amo na siling naton madula man lang ng agam-agam, ang kahangawa, ang kahadlok, ano pagid ang kabalaka, kun ano gani Tito We, kun may pagpangamuyo kita sa aton kaugalingon na nami lang iya kung taway ang tanamisan gainagaway lang da magkaon kun nami ang pagsinalayo bala na kay gipahinumdom lang ginaton sa aton mga kabataan nga ano pagid gani may mga obligasyon sila sa ila kaugalingon, may obligasyon ang tagsa-tagsa para sa sulod sa panimalay, obligasyon isa pa nga matudlo naton sa mga kabataan ang ining mga hilimuson, mga ulo brown sa sulod sa balay, isa na ina kag ano pagkid kinanglan pa inchindita sa ila nga mamintinar nila ang healthy lifestyle nga mangin healthy sila kinahanglan batsyag kag paintyende ginaton ina sa aton iya mga kabataan. Especially sa karon nga panahon sang pandemic, di ba? Ay, di ba, Nanay Lina Binet, dira sa may habhab sa may purok magbinuligay. Nanay Lina Binet, mayong hapon kay Tatay Mando dira kay Nanay Nelly Malate, yes, mayong hapon lang dira. Kay Nanang Adelaida Hilborion, sa inyo dira, madamo salamat Danilo, sa inyo mantanan, kag sa ila dira ni Junior, sa Abener Shop, sa inyo dira, salamat gidha, sa ila nanday Alex, kay Chay Pingot, kay Chay Runya, nabaw, ada naman sila, love, salamat gid. Alas 2:28 Action Radio Philippine Standard Time. Kay Inday Norma Rosales, kay Inday Grace, mayong hapon lang dira. Halong-halong lang kamo. Okay, ang ato nanay Panyawan Liniment Oil na kinanglan.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamati namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita Standard Time, alas 2:39 na. Ay dira gali kay Ipe, kay Sir Felipe Moncatar, dira sa Villamar. Yung hapon, salamat gid kay Rumel. Pinanglang ko mamanday ka, siguraduhon mo nga hindi mo palpag imo kamot, no? Sometimes nag-upward kay Tita Wilma karon iya nga hapon. Kag kay na Jocelyn, salamat gid kag mayong hapon. Dira man kay Tatay Greg, kay Nanay Flor maong ka, may damo gid nga salamat. Kaya dira sa Bet Store, hindi ginaya mauntat yatawe, no? Sa Bet Store, mayong hapon lang dira kag madamo gid nga salamat. Nang Perla kag kay May, salamat gid. Okay, Tita Wilma, go na! Para sa itong horoscope sa sininga hapon, tungod Sabado nga adlaw, ikaduha nga adlaw sa bulan sang Oktobre, tuig 2021. Tita Wilma, unahon neton ang zodiac sign nga Libra. Ang mga Libra, amo ining mga nataw Oktobre 23, Setyembre 24, tubtob, Oktobre 23. Oy mga Libra, abi ninyo. Ang full support sang grupo mo or ninyo, kilalahon gid ang imo sini ikasarang sa inyo proyekto or trabaho nga ginahimo subong. Na dira mo gid makita kay mabatyagan ng ila sini support kay nakita nilang imo abilidad. Nan, ang imo pagka-creative, yes. Amo inang mangin rason para mahibaluan nila tanan nga may ara ikaw ginatago iya nga talento. Nga ara gali sa grupo, may ara gali ina. So, i-develop mo pa ina more para sa imo kaayuhan. Mas swerte mo nga mga numero 21, 7, 46, kag 12. Ruby red is your lucky color. Di bala? Yes, Michelle Lemorin, mayong hapon lang dira sa imo and salamat gid. Okay, Sagittarius. Ay, hindi Scorpio kapatawe, ha? Kigan ka karon sa mga Scorpio. Ang mga Scorpio dira. Ang mga Scorpio nito Oktobre 24 tubtob Nobyembre 22. Para sa inyo mga Scorpio aryo, ang kompleto nga pagpabakuna makahatag sa imo sang kaayuhan. Pero, ipahanumdum gid nga kinahanglan mo gihapon ang dugang nga paghalong. Hindi kay sila insaktugin man na abi mo kay nabakunan ka na, confident ka na nga safe and sound ka na. Oh, may ara gihapon peligro pero mas nami ginang nagahalong. Di ba Scorpio? Yes. Mas wanti mo man nga mga numero 11, 42, 36 kag 22. Cinnamon brown is your lucky color. Kadto kita sa zodiac sign nga Sagittarius. Okay. Ang mga Sagittarius naman natawo Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Baon sa nga Sagittarius, enjoy ka subong adlaw sa bago nga
opportunity nga nag-abot para sa imo iya ikasarang. Kag maga-enjoy man ang imo bag-o makilala karon iya nga adlaw. Mga masuwati mo naman nga mga numero 1045 Jassy 8 kag 28. Tangerine is your lucky color. Yes, ang mga Capricorn, Disyembre 22 tubtub Enero 19. Don't worry. Capricorn, kung out of balance man ang budget mo subong nga adlaw, kay may ara ka financial breakthrough. Wow. Kay mga resourceful kag mga maabilidad niyang mga Capricorn. Ang mga Capricorn, maswerte ninyo nga mga numero 22, 30, Justice Ace kag 45. Fuchsia pink is your lucky color. Aquarius. Ay mga Aquarius naman ito, Enero 20, tubto Pebrero 18. Nag-apply ka trabaho? May posibilidad ka mabaton ka. Basta qualify ka lang, ha? Hindi kagid magdali-dali. Kag hindi kagid siling once nga mabaton ka, do gusto mo gidayon relax. Mas nami nga naghalin ka sa dalom paibabaw, di ba? Hinay-hinay lang. Kay nga, ang trabaho mo, hindi madali, hindi mahapos sa umpisa. Pero, kung maumpisahan mo na sa ulihi, para sa imo iya, amo malang nagali tawi, kahapos man lang. See? Ay, Aquarius, maswati mo nga mga numero 52, 43, 28 kag 12. Butter yellow is your lucky color. Sa mga Pisces naman, yung mga Pisces, ano Tita Wilma, ang mga Pisces na tao iya Pebrero 19 tugtong Marso 20. Pisces, hindi malain iya ang mga tao nga handom nga mag-ayuhan kagusto nila sa madasing nga proseso. Pero hindi ka magdali-dali, kid, ha? Hindi ka lang magdali. Kinanglan pasensya, kinanglan dugang nga paninguha. Kay ang tanan nga bagay, may ara gid siya iya panahon. No? Di ba? May nagakaigo gid nga panahon para inatanan imo iya nga maangkon. Pisces, sa imo horoscope, nagasiling nga halungan mo gid ang imo sini kaayong lawas na. Kay health is wealth. Kuno mo, amo mo lang ng manggan naton kung mapabugal. Bisan wala kita yung mga material nga bagay. Kadlaway lang na tawa. Mansuwati mo nga mga numero, just the 8, 23, 35 kag 43. Magenta red is your lucky color. Alas 2:45 Action Radio Philippine Standard Time. Una nga bahin sang aton pagbasa sang inyo mga zodiac sign para man sa aton horoscope. Pero relax ha, mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Action Radio Bacolod Saludos. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Norden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao.
Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM. Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM. This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Badayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Badayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Aksyon Radio Philippine Standard Time. So, padayong si Tita Wilma,
Padayuno ni Tito Wilma iya ang pagbasa sa mga nabilin nga mga zodiac sign para man sa itong tagsa ka horoscope. Pero relax lang anay. Sa Talisay, dira sa Talisay sa itong mga suki, dira mayong hapon lang. Dira sa ilananday nining sa may ano na daganing inyo dira ning. Okay, ara na sila pamuyong ko gapang gunting pa na sinining kon hapon. Filipina Bukid, yes. Dira naman sa may magsaysay mayong hapon man dira kay Inday Sally Sausa, kamusta lang? Mayong hapon kay salamat gid sa pagupod kay Tita Wilma karon iya hapon kay Bibi Roshton, tutukian kay Nunoy sa inyo dira tanan-tanan. Mga musta lang gid si Tita We. Kay dira iya sa Salay City, dira sa hindi may ara sila kuno mo sa City Health Office subong mayong hapon lang da sa inyo salamat gid kapamangkot gid sila kung anong tulakbong sa akon ulo hindi kiti mabugnaw bala ang aircon ang alimpuduhan ni tawi di medyo huyang-huyang amo na ginatabunan ko so relax lang okay na tawi padayuno naton ang nabili naton nga zodiac sign para sa itong ka horoscope. Aries na kita sa mga nagahulat dira sang ila sini horoscope. Ang mga Aries, mga nataong Marso 21 tubtob, Abril 19. Abaw, kung mga Aries, tada nga mga utod, abi mi ara ka mo abi gamay nga garden nga ginapangitaan, aba na makuhaan ninyo, sinintimos pa mo, sinintimos lang tayo tawe, or may ara ka mo dira inang, iban ganis rabo atop diri sa syudad, no? Ang rooftop nila kay gina-flat nila, tapos butangan nilang nila daw greenhouse sa babaw, butang lang nila sa daw screen, balang colored green or daw fatigue green to something amo sina nga may handong dason mi ara lang sila ginatanom dira nga mga utan ay ma-market Manila kanami balabaw kung may powers lang kita pwede kit or sa mga kauturan naton nga ang pagtalauma among ila sinipang palangitan-an nga mga Aries baw very productive ang inyo mga pananom sa karon. Tawi kay nga namin panahon mo maulanon ang panahon pero kinanglan ayuhon lang ang drainage kay nga malumos man ang aton mga tanom. So tungod maayong inyo pananom, maayo ang tubo, malambo kag very healthy, increasing man ang income. Aris, di ba? Okay. Kag kung may mga nakapending kamo da nga hilikoton or trabaho, abita pusa karon nga adlaw para maka-relax kamo buwas kay Domingo. Kag, mga Aries, may bisita kamo nga maabot. Importante nga bisita mag-aabot sa inyo. Iya, kung hindi karon buwas, masuwerte ninyo nga mga numero 28, 47, 32 kag Jessie 8. Dollar green is your lucky color. Taurus. Ay mga Taurus naman, itaw Abril 20 to Mayo 20. Sa mga singles or san paguro may salabton, may ma-discover kamo iya Taurus, nga mga Taurus nga ay may secret admirer kamo pero kung ano gani panawag sila sa mga kabataan naton subong kung basta kung committed na kamo or let's say may salabton na kamo sa pangabuhi hindi na kamo yung mag-interest sa mga singles lang kung mag-click kamo sa secret admirer ninyo kag kung feeling ninyo falling ka man ba pa mo ka na may posibilidad man nga magdayunay ka mo ina. Okay, Taurus, maswerte mo or ninyo nga mga numero 28, 52, 30, kag 11. Cobalt blue is your lucky color. Mga Gemini, ang mga Gemini naman, nitaw Mayo 21 tubtub Hunyo 21, magaumpisa ang imo bag-o nga trabaho o kon bag-o nga negosyo. Pero, Gemini, suno sa imong horoscope, hindi ka lang basta-basta magsalig sa mga bag-o mo lang nakilala. Halungan mo man ang imo mga importante nga mga kagamitan. Mga masuwanti mo nga mga numero 31, Justice si Ace, 28 kag 47. Amethyst violet is your lucky color. Cancer. Ang mga Cancer naman itaw Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Subong nga adlaw, yes, winner ka sa Game of Chance
game mo ka na, ha? Ga-intra ka na. Basta game of chance. Try mo lang, no? Kay swerte mo subong adlaw. Pero, hindi ka dapat maanad. Ha? Hindi ka dapat maanad. Kay basi, bala maghinulsol ka man sa ulihi, kay hindi sa tanan nga tion, ikaw lang ang magawan ni nalagon. Mga Cancer, maswerte ninyo nga mga numero 11, 31, 42, kag 7. Sapphire blue is your lucky color. O, hindi ron na travan, batian mong imo sini nga horoscope. Kantuan nato ng zodiac sign nga Leo. Ang mga Leo naman, Hulyo 23, Tubtub Agosto 22, Leo. Kung mga Leo nga estudyante pa, uy, kamo dapat ang magsabat sa inyo module. Ha? Hindi ang inyo dira upod sa inyo balay, mama, papa, tita, or tito, or sino man dira nga, hindi dapat kamugyan, kay para kamo ang mag-alam, hindi sila, ha? Dapat maninguhagid para sa inyo, maayo nga future. Mga maswerte ninyo nga mga numero Leo, 15, 28, 42, kag 36. Ubi purple is your lucky color. Yes, mga Virgo. Ang mga Virgo naman, Netao, Agosto 23, tubtub, Setyembre 28, Virgo, para sa inyo, hindi imposible, no? Hindi imposible nga malabot ninyo ang inyo handom sa kabuhi. Kung subong pa lang, umpisahon mo na ang pagpaninguha, ang pagpangabudlay. Kinahanglan gid planuhon, paninguha, kinahanglan may effort, actionan, kinahanglan. Ha, Virgo? Kag kinahanglan mangin, patient ikaw. Duga nga pasensya. Duga nga paubos. Mga maswerte mo ninyo nga mga numero, Virgo, 32, 15, 20, kag 34. Emerald green is your lucky color. Nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Iya karon nga hapon, karon iya nga adlaw, dasig-dasigin man Tita Wilma, no? Karon iya nga adlaw, Sabado, Oktubre 2, tuig 2021. So, relax lang ka muna, dira. Na, Ma'am Melchorita Ferrer, madamo gin nga salamat kag mayong hapon. Lani Heromiano dira sa Ibuan Campus, mayong hapon kag salamat lang, no? Si Edilao, si Linya Titawe, good afternoon. Ari lang kami gyapon ni Nanay Isabel nga monitor. Ara na sila sa may Victorious City. O mayong hapon lang dira. Kag kay Lynn Ergela, no? Mayong hapon lang dira kag madamo gid nga salamat iya sa inyo. Okay, dali gid lang. Action Radio Philippine Standard Time, impunto las 3. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon.
Ipanumbalik sa amon ang paglaom, kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo, nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian, agud matap na ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwa na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa siningtion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami o mahal nga iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Pwede mo gini salamat mga palangit na ito ng mga tagpalamati. Salamat kit sa inyo pwedangin nga pagpud kay Tita Wilma sa pagpangamuyo sa aton orasyo imperata pagpangamuyo batok sa COVID-19 na kinanglan never surrender. Go lang kita. Di ba Miss Namia and Inday Fatim, Nini Fatima, yung hapon lang da sila nap sa may Camelot of Meadows. So salamat gid. Aton man 3 o'clock prayer of course Tita Wilma. Kag sinahambalin natin antes pan kita paalam sa sininga hapon. Hindi naging maniya titawe manigar, di ba? Kaya nga, Sabado subong. Ara na gid siya ko, di ba? Na? Pila na lang tawe sa itong sa Christmas countdown. We only have 85 days before Christmas Day and 92 sakto tawa. Yes, 91 days, 92 days before New Year's Day. Now, but anyway, salamat gid sa inyo sini mga palangga neton nga mga tagpalamati. Ang antes man si Tita Wilma magpaalam sa inyo sa sini nga hapon nga ito na Bible verse for the day. Halin sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 24. The one who calls you is faithful and he will do it. Salamat gid sa inyo tanan. I can't say goodbye. Magapaalam na si Tita Wilma, so hindi buwas tawe. Happy weekend sa inyo. Buwas siyempre, happy Sunday and happy family day sa Lunes na naman. Standby na sa matang mga drama, mensahe sa paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.